may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aktif pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Max4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 7. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas. Good evening world. Welcome sa D3 Vayu Evening Newscast. Lunes nga adlaw, Marso 3, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyong alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubok kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Iloilo, nagapanguna sa Para Games sa ginapatigayon nga WVRAA o Convivra 2025 meet sa probinsya sang Antique. Sa dugang nga headline, selebrasyon sang ika-52 nga Parao Regatta Festival nangin generally peaceful suno sa ICPO. Samtang tuman nga kahulugbon, ginatudlo nga rason sa lalaki nga nasapuan patay sa gym sa Banwasang Liganes. Sa piyak nga bahin, senior citizen patay matapos nga mabungguan sang motorsiklo sa Banwasang Sara. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, House Speaker Martin Romualdez gina-insister ang importansya sang kababainhan sa pag-uswag sang pungsod.
Samtang numero sang hand and foot and mouth disease cases nagtriple sa sulod sang 2 ka bulan nga nakaligad suno sa Department of Health. Balita international, Pope Francis wala na nagikinanglan sang ventilation kag nagapabilin nga estable ang kondisyon suno sa Vatican. Sa ato naman balita sa patag sang sports, Philadelphia 76ers gintuldukan na ang 5-game winning streak sang Golden State Warriors kan GSW. Kag sa aton nga balita sa patag sang entertainment, pelikula nga Anura, big winner sa 2025 Oscars Awards. Kagamit ba ng aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:12 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Clinica DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds sa desugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Mag-Clinica DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagapanguna ang Iloilo sa ginahiwat nga Wivra 2025 meet sa patag sang Para Games sa probinsya sang Antique. Sandig sa pinakaulihing nga medal tally as of 12 p.m. sa amo nga hinampang nakakuha ang Iloilo sang 8 ka gold medals, 2 ka silver kag 1 ka bronze. Ginasunda naman ini sang Negros Occidental nga may 3 ka gold medals, 5 ka silver kag 1 ka bronze. Yara naman si katatlo nga padalga or nga pwesto ang Kapis nga may 1 ka silver kag 6 ka gold. Nakakuha naman sang 2 ka silver kag 2 ka gold medals ang Antique, samtang wala naman sang medalya nga nakuha ang Aklan. Sa karon nagapadayon pa ang ginahiwat ang Wivra Amit sa nasambit nga probinsya. Sa dugang nga balitang lokal, nangin malinong kag wala sa madalagkuan nga insidente nga nabalhag o kon na record sa pagselebrar sang ika-52 nga Paraw Regatta Festival sa distrito sang Arevalo, Iloilo City. Humalin sang Pebrero 23 tubtob kahapon Marso 2, 2025. Suno sa Iloilo City Police Office kon ICPO, nangin palagyan ang ila pag-deploy sang personnel sa mga strategic area, pagpasangkad sang police visibility kag ang bulig sang force multipliers sa Iloilo Street amuman sa festival venues. Nagapasalamat naman ang ICPO sa pagpamuno ni Police Colonel Kim Ligada sa nangin kooperasyon sang publiko sa pagpasiguro nga wala sang matabo nga kinagamo. Nahibaluan nga ang tema sang kahiwatan sa nga tuig amo ang Sailing Blue Waters on this Green Earth. Sa pihakabahin sa dugang panaton nga balita lokal, nagpatigayon sang workshop para sa energy efficiency and conservation workshop ang Department of Energy sa probinsya sang Iloilo. Suno kay 4th District Board Member Rolando Distura, ang workshop ang naghanas kag nagtudlo sa kada munisipalidad angot sa paghimo sang data reporting para mahibaluan ang konsumo sang kuryente kag kung paano ini kinuton. Dugang panidistura nga ginapakigbahin man sa kada banwa pinagi sa nasambit nga aktibidad ang ginapaabot nga mga development plan sa kada local government units o kon LGU. Sa police report, tuman nga kahulugbon ang ginatudlo posible nga rason sa likod sang pagkasapo patay kay Joel sa lawas ni Joel Caturas, 36 anyos nga may live-in partner apang wala sa nga ila kaugalingon nga anak. Si Caturas ang nasapuan nga wala na sang kabuhi kag dugoon ang ilong sini sa gymnasium sang Barangay Guaan, Leganes, Iloilo. Kainagid lamang sang aga Marso 3. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa manghod sang biktima nga si Rose May Galanto, nagapati man ini nga wala sang foul play sa pagkamatay sang iya magulang, bangod mga abyan man sini ang mga tao sa lugar. Dugang pa, mayara sang liga sa basketball kahapon nga adlaw Marso 2, kag nagainom-inom ini upod ang iya grupo. Suno pa kay Galanto, masamigid man nga nagainom ang iya magulang kag hubog. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan apang sa inisyal, wala naman sang plano pa nga magpa-autopsy ang pamilya.
Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, libing agin pabaskog para mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Masami nga nagakasa sang Ragaak Challenge. Sa ilimnan, upod ang barkada si Joel Caturas, 36 anyos nga nasapuan patay sa barangay Guwaan, Liganes, Iloilo, pasado alas 6 sa kaina sang aga. Ang nasabit nga challenge amo ang padasig-dasig kag padamo-damo inom, samtang ginabidyuhan kung saan may premyo ang magadaog. Kahapon, nagkasaini sa nasabit nga challenge kung saan ang isa ka lapad ang gintagay sa duha lang ka baso nga wala sang halo nga tubig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Jennifer Diaz, 40 anyos nga live-in partner sang biktima, iyagin pahig nga nagakulurog ini kung hindi makainom bago dependent na ini sa alcohol. Pahayag pa sini nga mahimo nga nalumos ang iya korason kag masami nga nagatagay ini nga wala sang kinan-an. Kumbinsido naman ini nga wala sang foul play kag kahulogbon gid lamang ang nangin rason sa kamatayon sang biktima. Sa piyak nga bahin, patay ang isa ka senior citizen matapos mabungguan sang motorsiklo sa Sitio Garo, Barangay Aldeguer, Sara, Iloilo, pasado las 7 sang gabi, Marso 2. Sa inisyal nga impormasyon o kung sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Sara, ginkilala ang biktima kay Francisca Posadas, sa 62 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Sandig sa investigasyon, matabo kuntani ang senior citizen sang hinali ini nga nabungguan sang motorsiklo nga ginamaneho sang taga-barangay Pangi, San Dionisio, Iloilo. Nahibaloan nga halin sa bahin sang San Dionisio ang motor kag padulong kuntani sa Banwasang Sara. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan na hanungod sa nasambit nga aksidente. Yara naman sa karon nakahunong ang suspect sa Sara MPS para sa nagakaigo nga disposisyon. Philippine Standard Time, alas 6:18. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX 500, ang Palay Leaves with the sugarcane extract. Para ini sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon para nga mangin mahamuok ang katulugon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Naglabot sa 1.4 million pesos o kung 213 grams ang suspected shabu ang nakumpiskar sa Police Regional Office 6 sa 11 tanan ka mga suspects nga naaresto sa siyam ka mga operasyon sa bilog nga Western Visayas sa Pebrero 28 sang aga tubtob Marso 1. Ini ang ginpangunahan sang masunod nga mga unit sang Iloilo Police Provincial Office nga may 340,000 nga confiscated illegal drugs. Negros Occidental Police Provincial Office nga may 37,000 pesos. Bacolod City Police Office nga may 567,000 pesos. Kag Iloilo City Police Office nga may 510,000 pesos. Suno kay Pro 6 Regional Director Brigadier General Jack Wangke, nagapadayon ang mas ginpabaskog nga kampanya kag operation sang PNP batok sa illegal nga druga agud nga matap na ang paglaptas sini sa rehiyon. Dugang pa sang opisyal pinagi sa pagbuligay sang kapulisan kag sang komunidad, nagapasiguro ini nga mapabilin ang kalinong kagitawhay ilabi na ang pagluntad sang kriminalidad. Sa ato naman pinakaulihing nga balitang lokal, nagapangayos ang suporta gikan sa mga Ilonggo ang tiglawas ang Iloilo Province sa Miss Universe Philippines. Suno kay Angeline Cordero Kailani, nagahingyo ini isang suporta kag pagpalangga gikan sa mga Ilonggo kadungan sang iya pagrepresenta sa probinsya sang Iloilo sa national pageant. Dugang pa niya, nagapasalamat man ini sa siya sa kahigayunan nga magpasakop sa among nga pageant. Nahibaluan nga si Kailani ang isa ka 28 anyos nga Ilongga gikan sa Banwasang Putotan apang nagsaylo ini sa London para sa iya trabaho bilang isa ka neonatal intensive care unit o kon NICU nurse. Oras Philippine Standard Time alas 6:20. Balitang National. Saylo na kita banwa sa detalye sang ato nagapangunang balita nasyonal. Ginadulong sa kalwan sang Klinika DTX Beauty Soap
Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, nagaugyon si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pagsaulog sang Women's Month kag ginkilala man sini ang importansya sa mga kababayenhan sa pag-uswag kag pagduso sa tikang padulong sa gender equality kag women empowerment. Ginpahayag sang leader sang Kamara nga ang Women's Month ang isa man ka panawagan agod nga dulaon ang mga nagapugong kag nagahimo sa mas madamo nga oportunidad para sa mga nagkalain-lain kag para sa mga babayi sa talan nga sektor. Dugang pa ni Speaker Romualdez, madamo pa sa ang kinahanglanon nga himuon agud nga masigurong ang tagsa ka mababayi ang hilway nga malabot ang ila bugos nga potensyal. Sunod pa kay Romualdez ang pagpabaskog sa kababayenhan ang nagapakusog man sa mga pamilya, komunidad kag bugos nga pungsod. Sa dugang balitang nasyonal, padayon ang pagpangampanya sang pila ka mga senatorial candidate sa bugos nga pungsod sini nga weekend. Sa isa ka pahayag suro kay Labor leader Sonny Matula nga plano sini nga hatagan sang atensyon ang mga MS tours agud sa mapasangkad ang living wages and living wages pagtapos sang kontraktualisasyon kag makahatag tuldok o matapos ang violente kag harassment sa mga trabahante. Samtang si Zamboanga City Labor leaders nga sanday Leody de Guzman kag Lucas Perito ang nagpahayag sang oposisyon sa large-scale fishing amuman nga nagakinahanglan nga iba na makumpanya sa sulod sang 15 kilometro halin sa dagat. Si Senator Bongo naman ang magatutok sa mga issue may kaangtaran sa PhilHealth kung paghahatagan ini sang kahigayunan nga makasulod liwat sa Senado. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kaluwan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On para sa pagkatapos paligo hindi gid magkalipat magamit permis ang klinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagtriple sa nakaligad nga duha ka bulan ang kaso sang hand, foot and mouth disease o kon HFMD suno sa Department of Health. Nakarecord ang DOH sang 7,598 ka mga kaso sang HFMD sa bugos nga pungsod humadin sang Enero 1 tubtob Pebrero 22. Ang numero ang 3 ka beses nga mas mataas kung ipaanggid sa narecord nga kapareho nga tiyempo sa nagligad nga tuig. Ginpahayag ni Health and Assistant Secretary Albert Domingo nga ang mga kaso sang HFMD sa nakaligad nga duha ka bulan ang mas manubo kung ipaanggid sa 2,500 nga na lista sang tuig 2023. Sulod pa sa ahensya nga ang 52% sang mga kaso sang HFMD ang gikan sa Central Luzon, Mimaropa, Metro Manila kag Cordillera Autonomous Region. Ginpahayag naman nga sa opisyal nga ang mga nalatnan sang virus nga gilayon nga nagpabulong or gilayon nga magpabulong sa malapit nga mga health centers. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang nasyonal, arestado sang Criminal Investigation and Detection Group o kan CIDG sang Philippine National Police ang 4 ka mga Chinese nationals matapos nga makita ng masobras 75 million pesos nga balor sa ginapayag peke nga Crocs footwear sa 3 ka nagkalain-lain nga warehouse sa Bulacan. Ginkilala sang PNP ang 4 ka mga Chinese nationals nga sanday Wei Bin, Senpan, Yoding Kagwang sang Elite Globus Prime Holdings Corporation nga nagapanag-iya sang 3 ka mga warehouse sa May Kawayan, Bulacan. Lakip sa mga nakompeskar nga ebidensya amo ang resibo sang negosyo, computer set, isa ka CCTV, DVR, kag webmill printer. Ang mga arestado nga sospek ang ginkasuhan sang National Prosecution Service sa paglapas sa Section 155 o kon trademark infringement may kaangtaran sa Section 170 sang Republic Act 8293 o kon Intellectual Property Code of the Philippines para sa hindi otorisado nga paggamit sang isa ka rehistrado nga trademark. Balita International.
Sa detalye naman sa aton balita international, ginadulong sa kalwan sa Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Para sa mga madasig lang kapuyon, kag pirmi ginakapoy, maluyan ang tuhod, mag-extend the food supplement na. Nagabulig ini para nga magbakod ang aton resistensya, kag mangin maayo ang performance, nagapaayos ang aton sirkulasyon sang dugo, kag nagapataas ang libido. Extend the Food Supplement for Men. Nagapabilin nga yara sa estable nga kondisyon kag wala na nagakinahanglan pa sang ventilation agud nga makaginhawa si Pope Francis suno sa Vatican. May kantanan sa progreso sang 88-year-old nga pontiff sa nagapadayon nga pagpakigbato sini sa double pneumonia. Si Francis ang madumduman ang yara sa Rome's Gemelli Hospital sa masubraduhan na kasimana kag gin-admit sa Pebrero 14 tugas ang severe respiratory infection gintunaan man sa email pa nga mga komplikasyon. Sa nasabit nga pahayag wala na nagakinahanglan pa ang Santo Papa sang non-invasive mechanical ventilation apan nagapadayon nga nagabaton sa oxygen pinaagi naman sa gamay nga hose sa dalom sang iya ilong. Si Pope Francis ang wala na nakitaan sang publiko humalin pa sang nagsulod ini sa ospital sa diin iniman ang gidakabig nga malawig nga pagpabilin sini sa ospital sa nag-umpisa ang iyang papasi sang Marso 13. Liton kita sa dugang nga balitang international, naghugpong ang mga Palestinians malapit sa United Nations Relief and Works Agency Aid Center sa Jabalia agod nga makabaton sang bulig matapos balabagan sang Israel ang pagsulod sang aid trucks sa Gaza. Ginbalabagan sang Israel ang pagsulod sang tanan nga humanitarian aid sa Gaza bangod sa ginhinyo sini sa Hamas kung sariin nagsugot man sa plano sang Estados Unidos angot sa pagpalawig sang ceasefire o kung pagpauntat lupoka. Una na nga ginpahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga ginapabakod sang mga ini ang ginaduso ni Steve Witkoff, envoy ni US President Donald Trump nga temporaryo nga ceasefire subong nga Ramadan kag Passover. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa balita sa patagsang hinampang. Ginadulong sa kaluwan sang Clinical Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o con probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinical Spore Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinical Spore Biotics, the fortified probiotics. Gintuldo ka na sang 76ers ang 5 ka sunod-sunod nga daog sa score nga 126 kontra sa 119 nga score sang Warriors. Ginpangunahan ni 76ers sophomore player Quentin Grimes ang hampang kung sa diin nakalista ini sang 44 puntos nga career high. Ang nalutos naman nga Warriors ang ginpangunahan ni Stephen Curry nga may record nga 29 puntos. Sa karon yara na sa ika-12 nga pwesto ang 76ers sa Eastern Division nga may 21 ka mga daog kag 32 ka mga kalutusan. Ang Warriors naman ang yara sa ika-7 nga pwesto sa Western Division sa nagapadayon nga 2024-2025 NBA regular season. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, nagakot sang kadalagaan ang pelikula nga Anora sa 97th Academy Awards. Daog ang pelikula sang Best Picture, Best Original Screenplay, kag Best Film Editing. Ginhatagan naman sang pagkilala bilang Best Actress si Mikey Madison, samtang Best Director naman si Sian Baker. Una na nga nakakuha sang Independent Spirit Awards ang BAFTA sang Britain sang Best Actress Award ang karakter ni Madison sa pelikula. Nahibaluan nga ang pelikula nga Anora ang istorya sang isa ka sex worker nga pakaisa sa isa ka o nagpakasal sa isa ka Russian oligarcha. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hurubaton 27 nagasaling ang masakit nga pagsabdong sa isa ka abyan may maayo nga katuyuan, pero ang halok sang kaaway hindi masaligan. Philippine Standard Time, 6:30.
Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, good evening sa aton nga mga maukod nga tagpalamati kag live viewers sa karon nga nagatutok gid sa aton siri nga pagpangalagad kay Mami Immaculate dira sa may destito sang La Paz sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 dira kay Ma'am Mary Jean Melanday Damit, and of course dira sa WVTC headed by Mr. Boyat Paracon ang ila sini nga chairman nga nagapamati sa aton kag kay Mr. Hali Alcarte nga ila sini nga general manager kag sa aton mobile taxi patrol. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan Fonpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang programa K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kagang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Inigabahin sa aton mga pagbalita buylugman nga gindulong sa inyo ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon